Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gobernador ka Provincial Administrator kinreklamo sa Provincial Development and Planning Officer angot sa COMELEC ban sa pag-transfer sa mga empleyado. Si Governor Lacson nagpahayag nga legal ang ilang atikang kay may exemption gikan sa COMELEC. April 5 nag-file sang reklamo sa Commission on Elections si Maria Lina Sanugal bato kay Governor Eugenio Jose Lacson kag Provincial Administrator Ray Fernando Diaz sa ginaligar pagsupak sa Omnibus Election Code. Sa complaint affidavit ni Sanugal, iyagin sila nga Marso 15 sang ginpapanaog ang order nga nagari-assign sa iya sa Office of the Governor para sa Special Administrative Concerns. Ginmando man ang pagbulos sa iya ni Anne Marie Lucasan. Sunod sa kay Sanugal, wala sa may nalakip nga statement o kung attachment gikan sa COMELEC ang among order nga nagapakita sang approval sang among ahensya nga ginapatuman ang banning bangod sang election period. Ginkakibot naman ni Lacson ang among lihok ni Sanugal. Wala pa man sila may nabaton nga kopya sang reklamo pero iya ginpakita sa katapos sa media ang approval sa exemption nga ilang hingyo gikan sa COMELEC Regional Office nga ginlagdaan ni Regional Director Wilfred J. Balisado. Nabato nila ang approval April 21 kag March 15 man ang ineffective sandig sa ila nga ginhingyo. Patag ni Lacson si Sanugal kag tatlo ka iban pagikan sa PPDO ang nagpahibalo na kay Lacson sadtong Nobyembre 15, 2021 nga sila mag-retire na sini nga tuig. Rason nga gintalakay man ang transition nga matabo kabangdanan man sa pagpapanaog sang among officer order nga nagamando sang transfer kag ini ang ginkasugtan man ni Sanugal. Kung mag-abot na ang formal nga reklamo sunod sa kay Lacson, ang exemption ang ilang nakuha amo ang ilang nga ipakita. Magapabili naman si Sanugal sa iyang pwesto sa karon. May separado pagid nga reklamo nga constructive dismissal nga gin-file sa Sanugal bato kay Lacson sa Civil Service Commission sadtong Abril 1. The effectivity is March 15, 2022, the same date that we requested COMELEC. Okay. So this is it. Yeah, but you know what is surprising lang is that there was a talk. You know, she was. They talked about it with Attorney Diaz, and so we were really surprised that she turns around and files a complaint. No. So anyway, we're showing this approved letter from COMELEC region.